Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Semla City, 16 na, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Aksyon Radio, Bantay, Bagyo. Unahan tayo mga kaaksyon sa lakat sang panahon kag sitwasyon diri sa Negros Occidental. May koneksyon sining bagyong Odette, no? Sa aton sining linya si Doc Kailian, Doc Zipar Gerhard Kailian. Doc, may gabi drasimo. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian Morden. Yes, Action Brian, mayong gabi no, kag mayong gabi sa tanan nga tagpalamati sang Action Radio. Ang aton tropical bulletin number 12, Typhoon Odette no, nga gin-issue kagina sang alas 5 sang hapon. Ang Odette no, nag-maintain sang iyang strength no, kag ara subong over Liloan, Southern Leyte no. Ang location sang aton nga bagyo kagaina alas 4:50 sang hapon. Ang iya center or ang eye of the typhoon Odette no, makita sa aton mga available data including sa Giwan kag Mactan Doppler no, ngayara sa 10.1 degrees north, 125.2 degrees east no, sa vicinity sang Liloan, Southern Leyte. So ang maximum sustained wind niya no, as of now is 195 kilometers per hour near the center kag may sa gustiness o kung pagmadlos nga hasta sa 270 kilometers per hour. Ang central pressure sa aton nga bagyo nga si Odette yara sa 915 hectopascal. Ang iyang movement o kung ang iyang paggiho westward at 30 kilometers nagdasig siya no, kagaina 20 subong 30 kilometers no, kag ang extent sang iyang strong winds or ang iyang mabaskog nga hangin yara sa outward naga-extend outward no sa about 480 kilometers from the center. So ang aton nga bagyo ginabana-bana alas 2 buwas sa aga nga yara sa coordinates nga 9.9 degrees north, 122.6 degrees east. Yara na sa vicinity sang Kawayan, Negros Occidental nga may maximum sustained wind nga 165 kilometers per hour. Samtang sa 17 no 2 PM ginabana-bana ini siya no, nga yara na sa 10.3 degrees north kag 120.1 degrees east over the coastal waters sang Dumaran, Palawan nga may ara maximum sustained winds nga yara sa 155 kilometers per hour. Kag ang dason no, ang 36 hours niya nga forecast yara na siya sa at about 2 AM alas 2 ang kagahon 18 December. Yara na siya sa 10.8 degrees north, 117.4 degrees east. Ang mga 360 kilometers east of Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan nga may yara sang maximum sustained wind nga 155 kilometers per hour.
Ang aton typhoon warning signal number 4 ginabatak sa Visayas, Southern Leyte kag southwestern portion sang Leyte, Hilongos, Bato kag Matalom, Bohol, the central and southern portion of Cebu, kag central and southern portion of Negros Oriental, no? Canlaon City, Valle Hermoso, City of Gihulngan, La Libertad, Himalalod, Tayasan, Ayungon, Bindoy, Manuyod, Mabinay, City of Bayawan, Basay, Bay City, Pamplona, San Jose, City of Tanhay, Amlan, and the central and southern portion of Negros Occidental, La Castellana, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, City of Himamaylan, City of Kabankalan, Ilog, Kawayan, Candone, kag City of Sipalay, kag Hinubaan. So amo ini subong ang sa Negros Occidental yara sa typhoon cyclone wind signal number 4. Ang Mindanao, ang typhoon signal number 4 ginabatak sa Dinagat Island, Surigao del Norte, including Siargao kag Bukas Grande Island. Samtang ang typhoon signal number 3 ginabatak sa Luzon, sa Cagayan, Silio Islands. Samtang sa Visayas, ang rest of southern portion of Leyte, ang northern portion of Cebu, kag ang rest of Negros Oriental, upod na ang Siquijor, kag ang northern portion sa Negros Occidental, Calatrava, San Carlos City, Salvador Benedicto, City of Talisay, Silay, Bacolod City, Murcia, Bago City, Valladolid, Pulupandan, La Carlota City, San Enrique, kag ang Guimaras, kag ang southern portion sang Iloilo, and the southern portion sang Antique. Kag ang sa Mindanao, ang tropical cyclone signal number 3 ginabatak sa northern portion sang Agusan del Norte, northern portion sang Surigao del Sur. Ang ato naman signal number 2 ginabatak sa Luzon, sa Albay, Masbate, Ticao, and Burias Island, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Mainland Palawan, Calayan, Balabac, Cuyo, and Calamayan Island, no? Samtang sa Visayas, sa Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, the rest of Leyte, rest of Cebu, the rest of Negros Occidental, rest of Iloilo, Capiz, Aklan, and the rest of Antique. Samtang sa Mindanao, the rest of Surigao del Sur, Agusan del Sur, the rest of Agusan del Norte, the extreme northern portion sa Zamboanga del Norte, extreme portion of Zamboanga del Sur, Misamis Occidental, northern portion of Lanao del Norte, Misamis Oriental, Camiguin, and northern portion of Bukidnon, and the northern portion of Lanao del Sur. Samtang ang signal number 1, yara sa Catanduanes, Camarines Sur, Marinduque, southern portion of Quezon, and sa Batangas. Ang ato naman sa Mindanao, northern portion of Davao Oriental, northern portion of Davao de Oro, northern portion of Davao del Norte, rest of Bukidnon, the rest of Lanao del Norte, rest of Lanao del Sur, the rest of northern portion of Zamboanga del Norte, and the rest of northern portion of Zamboanga del Sur, the northern portion of Zamboanga Sibugay. So mo ini ang aton nga lakat sa panahon, no? Again, let us pray, no? Magano lang ang aton nga bagyo tungod ni ara kita sa mga LGUs nga yara sa number 4, number 3 kag number 2. Okay. Sir Brian. Doc, sa sini nga mga tinion, Doc, so far, ano may mga report na kita nga nabaton dira sa imo sining opisina sa pagsaka sang tubig, ano, sa tagsa ka mga lugar, ilabi na gid sa mga concern gid na signal number 4 kag number 3, Doc. Mula pa man kita reports, no, for di ano pro ang San Carlos Subong do ginahanot na kahangin, no. Ang ato naman nga mga preemptive evacuation ginpatigayon na sang ato mga LGU Subong, no. So ang report is 6 LGUs, may 20 ka barangays kag may 837 families na kita nga nagpatigayon sang aton nga preemptive evacuation. Umuining City of Escalante, no. Ang barangay Binagyuhan, 16 families, Tamlang 9 families, Hunob-Hunob 29 families, Old Poblacion 31 families, Malisbog 1 family. So sa Sagay 9 barangays, 410 families. Ang Mulukabok Dako 210 families. Matabas 111. Ang Bulanon 8 families, Plaridel 3 families, Tadlong 44 families, Poblacion 2 5 families, General Luna 5 families, Old Sagay 10 families, Himugaan Baybay 5 families, Silay 3 barangays and 24 families, Mambulak 2 families with 7 individuals, no. And then
Balaring 16 families and 59 individuals. Yara sa Mambagid Elementary School, no. Hawayan 6 families, 24 individuals. Ara sa Hawayan Elementary School, no. Kawayan, no, ang poblasyon may ara 76 families nga 295 individuals ara sa ilang elementary school, no, kag high school sa Kawayan. Ang Hinigaran, ang Tagda Zone 5, 50 families. Ang Himamaylan, Agisan, 200 families ara sa Agisan Elementary School. So amoy ni subong ang aton mga preemptive evacuation nga ginpatigayon sa aton mga LGUs, Action Bright. Na-mention naton diri Doc kasigla number 4, number 3 na kita. Doc, amo na gini siya or may ara pa gid sang time nga amo gini ang ginahulata nga dira gid ang pwersa niya o kun mata niya nga makalabay diri sa aton, Doc? Ay amo ni siya, no, ang subong amo na ni siya. Ang aton nga ano nga trajectory gid ang track niya amo na gid ni siguro kay ara na siya, lapit na lang gid siya sa pasulod sa aton. So kung magaliwat man ni siya, gamay na lang ni gurong iliwat niya kay tungod kadako sa iya nga bagyo, Action Bright. Halos Doc, di na to matansya kung pila ka oras ining amo sini nga sitwasyon kay kami diri ari kami sa 4th floor sang building ga bagrong ding agi sa amon subong kag ang ulan grabe man. So mga pila ayhan ni siya ka oras nga amo ni makastay siya di sa Negros man nga amo sini sitwasyon ta. Okay. So ang aton ding ang estimated time niya nga yara siya sa sa Kawayan alas nga kagina, so asa iya nga ano, no, bali ang aton nga projection diri is vicinity of Kawayan 2 AM. Okay. So by basi mga alas 10 or alas 11 ano na gid ni siya, ma-hit na ni siya sa mabatsagan na ni siya. Okay, ang grabe pagid nga subong Doc, kwan pa lang ni advance siya pa lang ni Doc, no, nga batyagan ta. Advance niya. Okay, Doc, regarding sa baybay naton, ano nga oras nga may taob kita nga dapat Okay, bantayan? ang taob ang dali lang kay si Sagani. Ang taob da, no, ang taob gani ilang tawo ko da. Sige, okay lang Doc, take your time Doc, no problem, good ano. Liog ko sang taas sang aton nga high tide. Okay, naga-monitor ka mo sa di matira maka-action o podta si Doc Zipard Gerhard Kailian ang pinuno dira sa Provincial Disaster Risk Management Office, ano? Ginahatag. Yes, so ang high tide nato na Action Bright, no? Yara karon alas 9:28 at 1.42 meters, no? Kag ang low tide naton is alas 4 kabuas sa aga, no, at 0.03 meters. Maglas 10 kita Doc, ba tuon-tuon gid sa perti nga buo sang ulan Doc, no? Anong advance information ta regarding sa mga pagsaka gid sang tubig sa Doc man? Yes, so may ara kita sang kwan, no? May ara man kita sa Pag-asa, naghatag sila sang aton nga sang warning man sa aton, no? Ang aton nga forecast storm surge warning, no? So ang aton nga Pag-asa naghatag sa nga Typhoon Odette 2021 warning number 5, no? So ang aton nga sa Negros Occidental, no, ang storm surge nga gina-estimate is more than 2 meters to 3 meters, no, ang storm surge height, no. So naupo diri ang Cadiz City, Calatrava, City of Escalante, Sagay, San Carlos kag Tuboso. So Doc, mataas na sina nakatama, ano, nga pagsaka sang tubig, mga one-story building kaya ang isa ka story daw isa ka 3 floor. meters na siya. Isa ka floor abi, ano. So atong pang mention mo kina Doc nga evacuate na sila, ano mga kilid baybay mostly ato sila posible? Posible. Kaga kilid sang mga sapa, sa mga sa mga flood prone areas. Okay, sige. So far Doc, basi may wipe ako actually diri sa Bacolod tonight, ang amon nga patrol early sa 6 o'clock. May mga poste na diri nga nagkalatumba na, no? And then may mga salakyan na. Na-monitor man namon, no? Pero gina-monitor namon subong ang kabugusan sa Negros Occidental. Kay ang Bacolod, may responders ka sa Bacolod, and they're fully equipped man.
So subong Doc, why natulugan tanan nga mga LGUs nato Yes, since sir. last night ano? Yes, so ari kami kani subong nga virtual EOC kami. Aha. Actually ko subong no, naga virtual EOC gyapon ang ara Okay. gyapon ng mga DRM officers at sa Aha. tagsa-tagsa ka mga LGUs Aha. nga sa ato naga-monitor. Sige, Doc, i-update ko na lang gawin. Don't know if nakasulod na sa office mo tong duha ka manong mangingisda nagkalakitaan na to. Oo. Ang binalbagan wala pa gid kakwan kay wala pa gid nila nakita ang duha to ka mga isda. Aha. But ini sila nagapalayag ni sila before sa aton bagyo. Yes, correct. Doc, ang imo at panugyan, mabalik kami tawag na karon maggulo gabi. Pero Yes. this early 7:30 ano pa gid ang bag-o or mga panugyan mo sa publiko, Doc? Wahe, Doc. Yes, again, no, katapos lang kami ng response cluster meeting together with our governor. And governor is always saying at spray na ang impacts ng sining typhoon, no, ma-minimize naton as well as no ang aton nga pag-preparar, no. So let's pray deeply to the Lord no nga hindi kita maigo sining bagyo nga amo ni kadako, no. Kung ari man di no nga kinanglan ang preparasyon sang tanan, again preemptive evacuation kung nabalaan nyo nga ginabaha kamo dira and mabaskog kag no kung nakita nyo man na sa mga videos sa Maasin sa Leyte, no, grabe ang waswas ang hangin. So take cover na kita tanan and let us not take chances, no. Mag-evacuate, no, let's have preemptive evacuation and let the typhoon pass, no, and amo pag naton pagwa. Doc, pasensya gid ipa-usulit ko lang. Pila ganing kabaskugon liwat sang ulan kag hangin, Doc? Amo na kada medyo nalimtan gid. Yes, ang hangin so basko gining hangin niya. Aha. Ang iya hangin is estimated to be around 195 maximum sustained winds, no. Okay. And near the center and gustiness or ang iyang madlos yara sa 270 kilometers Wow. per hour. So ang iyang ulan sini is heavy rains, no, and torrential rains, no. So dagko gining ulan Aha. nga pwede niya mahatag sa aton. Tapos ang lakat niya, Doc, pila na lang ka KPH ni Subong? 25? Nagdasig ni siya, Okay. 30 kilometers per hour westward. 30. So mas bintaha na o kon mas nga sitwasyon, Doc? Kung mag-agi di siya, I prefer nga muning iyang speed para Dasig madula. mas nubo ang aton pag-antos, no. Kaya ang mas madasig siya nga makagwa sa aton nga isla sang Negros Island. Sige. Doc, salamat sa mga serbisyo. Mayong gabi halong kita tanan. God bless, Doc. Safe kita tanan. Yes, Sir Brian, sa ngalan sang aton nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Chair, Governor Bong Lacson, mayong gabi sa tanan nga tagpalamati sang Aksyon Radio. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Okay, salamat kay Doc Zipard Gerhard Kailian sang probinsya. Kalo kompleto nga mga detalye makaksyon may ara na sa mga evacuees sa Sinimatinion halin sa San Carlos City down to area of Sur sa Hinigaran. Action Firing Line. So maghambal kita 195 nga puwersa sang hangin tuman na nakakusog Aksyon Oliver sa simple nga pahangop dira sa inyo. Ang padalagan mo sa motorsiklo nga 20 lang akakusogon 30 medyo dasig na ginakatama. So, ano pagid ayhan kon 195 kph mga kaksyon. Action Firing Line. Grabe na nga pwersa, no? Dito sa Leyte, mga kaksyon, Maasin, Zamar area, may mga puloy-an na to nga nagtalalambling. Action Firing Line. Ang ginmention to nga party sa ulan, sobra 200 mga kaksyon, meaning 40 ka madlos na nga buo sang ulan. Rason nga kita mismo na mangkot ini mga storm surge nga ini, kung ano kadelikado, ti karon last 10 ang takna may ara sang 2 ka metros nga pagsaka to 3 meters mga kaksyon. Approximately lang na ha. Based ta ilang sini nga data nga ginauyatan. So sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay, kilid sa mga kasubaan, mangin alerto kamo or as soon as possible nga early pa, batyagan nyo nga medyo nagatubo ng tubig abi walk out na kabuda sa mga puloy anyo kag magsaylo na sa barangay kun diin nga mga evacuation center ang ginpamhamtang subong. Action Firing Line. Sa simpleng istorya ining storm surge sa gitawag, magpag-awas ang tubig halin sa baybay kadto sa mala. Kay ko madumduman nyo sa Yolanda sa 2013,
nga nagpatay sang sobra 2,000 Action Oliver didto sa Tacloban. You know what kung ano to ang natabo nga iban para lang gid may dumduman naton 2013 ano. May ara sang nagasinggitan election Oliver nga halalong kabo kay may storm surge nga maabot mamakit-an gid ahay Action Oliver. Wala gali naka-inchende ang tao sang storm surge nga ginatawag nga ini. Action firing line. Sa simple nga pulong, ang tubig halin sa baybay, taob siya, may posibilidad nga magsaka sa duta. Amo na ang pasimple, tanda lang nga paghangop, papahangop dira sa inyo. Kaya atong sa Tacloban, wala ang iban kabalo nga amo na gali, ginulo English, panila abi. So ting patay sobra 2,000. Action firing line. Kay ko nakaintindi lang sila nga amo to gali, ang mga tao ya temprano pa to naglalaya sa puluyan na tiway, abi lang kung ano lang ni nga linugaw ang storm surge nga ginanamin iya. Action firing line. Anyways, mga ka-action, sige, dungagan taning aton nga information on board na action. Brian Morden all the way to 7 o 9 o'clock sibong nga gabi. Tanan nga mga balita naton tutukan taanay ang bagyo. Action Radio, Bantay Bagyo. Dire lang kita anay, no? Ang COVID-19 ipulo pa iway ta although nga may threat kita sining Omicron. Kamay ara sang duha nga nagkala positive sining Omicron nga ini nga isa ka Nigerian kag isa ka OFW diri sa pungsod Pilipinas subong. Action firing line. Pero na-trace naman tong iban nga mga naka-close contact nila. Now, check na to na Action Oliver una aning patrol diri sa syudad sa Bacolod bisan gamay gid lamang because nga sinigid lamang nga gabi si Action Eric Magbanwa na tabuan gid paglabay ining isa ka may mga puste diri nga nagkalatumba na sa syudad sa Bacolod. Makaksyon Tilio Frankly sagwa sang amon sini nga studio subong puwerte ka madlos sang hangin kag bubo sang ulan. Action firing line. Gabagrong diri subong. I don't know dira sa inyo sini tagsa-tagsa ka mga areas. Kumusta kamo dira? Pakikot may ara kamo some time to patik-patik sang cellphone nyo dira kag text or chat diri sa aton. Paki-inform sa aton so that nga ma-inform tang inyo sini nga LGU kung anong dapat nga mabulig dira sa inyo. Action firing line. I-prepare ang inyo sini nga mga kingke dira ang kandila nyo sulo posporo, lighter, mga kaksyon, no? May mga flashlight kamo dira, mga emergency, iya nga mga kasugaan nyo dira so that nga magamit nyo ni karon if in case the Sineco, the Noneco, ag Noseko, mag brown out ginman. Expected na naton because sa mamadlos nga hangin. Action firing line. Ginexpectar na naton, that's why nga ti subong pa lang, dapat preparado na kamo dira. Kung pwede pa lang sa mga dalagko, nga mga utod ta mga adults ta dira, hindi lang kamo anay magtulog, no? Ang kabataan lang patulugan nyo, kamo panilagid, no? Pero kung feeling nyo, ang balay nyo medyo mahabyog na gid sa hangin, abi gululuwa na kamo da. Ang gobyerno ta nagapanawagan na sa inyo nga mag-move out na sa mas temprano pa. Action firing line. Suliton ta ang mga lugar subong okay ari ng patrol sa aton Srimat Tinion. Action Radio, Bantay Bagyo. Ang balita na aksyon dyan sa patrol dulong sa aton sa D3 Bio. Patrol, aksyon dyan, maying gabi. Maying gabi aksyon dry kag sa mga kapson. Ang akong kinatindugan ari ko sagwa sa Pontevedra North Elementary School diri sa may banwa sa Pontevedra. Kay tising ang pinakauli nga isip nga ginahatag sa aton sa local disaster recovery management council mga masusobra na 130 ka mga pamilya. 130 ka mga pamilya action dry ang gin-evacuate sa banwa lang na sa Pontevedra. Aha. So mga lapit na ni 1,000 nga mga residente nga gin-evacuate, preemptive evacuation para lamang masigurado nga wala sa may mahalitan sa mag-ukunabi nga tamaan gid sining paglaslas ni Bagyong Odette. Nga ari kita sa banwa sa Pontevedra, kumo ining banwa amo ning sugod nga banwa sa sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental Action-Bray nga gintay dalom sa may storm signal number 4. Signal number 4 na diri sa banwa sa Pontevedra. Kung nakita mo sa atong FB live, sa atong likod diri Action-Bray, perti ang bayo sa hangin, perti ang hangin diri subong nga gabi. Hindi abaspog ang ulan, no? Wala tigas ang nagabundak ang ulan. Aha. Ang hangin ni Action-Bray amo ning kululbaan, no? Kay perti ka baspog sa pagmadlo sa hangin. Ang ibang mga residente nga ang ilabalay ara sa tupad sa lagko nga kahoy nag-evacuate man subong nga gabi. Na istorya naton kay na pag inabot diri sa mga residente from Barangay San Juan, Barangay Miranda, Barangay Poblacion 1, 2, 3. Ila rason kay wala pa man nagabaha sila lugar galing ginakakulbaan nila Action-Bray ang perte kabasko nga hangin. Alam ako ko yung muno, actually ko sa Maydala, nag-report sa mga gabi,
nagbundak ang ulan, no? Bago ginamang, pero at the same time, nagasige ang pagmadlos ng hangin. According kay Mayor Jose Maria Alonso, na istorya sa naton bago ginamang, ari dis actually nagbisita sa North Elementary School sa Banuasang Pontevedra. Iya warning sa pumuluyo, wala pa nagtupa, naglandfall gid ang bagyo diri sa may probinsya sa Negros Occidental, particularmente na sa may Banuasang Pontevedra. Amo dapat maghalong gid ang tanan kag kung kinanglan mag-evacuate, ma-evacuate na lang gilayon aksyon na Bray, no? Kahit medyo bulugod lang ang sitwasyon. And then subong man nga gabi, aksyon Bray, ari na diri, nagdulong na diri sa pagkaon, may mga pagkaon diri nga ginadalong ang DSWD sang Banuasang Pontevedra, ang local DRMO, Ari Madrino, nagdala ng pagkaon sa mga gabi. And naman na ginaulat naton ang update diri na total number. May ginatag sila sa aton nga numero, Ari abisay sa aton ka telepono, sa aton nga Facebook Live, and aton nga Facebook Live, no, para mapapatin naton ang interview naton kay Mayor. And then at the same time, Action Bray, ang sitwasyon, Ari na, nagbundak ang 30 kadamol nga ulan diri sa Banuasang Pontevedra subong nga gabi, no? Exclusive kita nag-report diri gyapon sa evacuation center, masulod kita kay perti na gid ka Baskog ang bayos ano sa ulan, no? Action Jan, Yes. balikan ta kada karon para sa dugang pagritali plus tara na ikaw galingon, Action Jan. Yes, Action na Bray. Sanbay gapon diri sa Banuasang Pontevedra, diri sa Pontevedra North Elementary School. Ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz, nga nagasiling sa tutarang mga kaaksyon sa ring kamangibahin sang Pinas. Nabuton ka sa mabalita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita lang sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Bye-bye. Pag-iong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga balita ng Action Jan dulong sa aton sa D3 Bioduga Proteksyon sa Kaugalingon. Aksyon Firing Line. Kantuan ta this time ang patrol with Action Alvin Grava diri sa norte nga pahinaban sang Negros Occidental maka-action before kita mag-commercial. Kay after commercial karon ang aton sini nga mga action reporters outside Bacolod from San Carlos City down to Hinubaan area. I-plastar ta sa inyo subong nga gabi. Standby kamo kaya ara kita sang coverage maka-action sining nasambit nga si Bagyong Odette para sa inyo sining nga kahapusan kag ihibalo. Aksyon Radio. Bantay Bagyo. Ari sa aton nga linya Action Alvin Grava sa iya sining destination sining matinen Action Alvin maayong gabi. Aksyon Brian ng patrol diri sa area sa syudad ng Talisay. That is in relation action sa nakatman siyang panahon, no? Kagina naglabay kita sa may taytay sang Matabang. Abuning ba sa may aksyon nga ginabaha nga lugar, no? Pero sa karon normal pa ang sitwasyon. On and off lang ugaling ang ulan if you are passing through sa area sang syudad sang Talisay. Now ang patrol going nakita sa may proper dagid, no? Nakitanta ang pila ka mga bumbero ang ari sa kilid sang dalan at least para makitaan man, no? Ang sang mga pila ka mga pumuluyo while nakitaan taman ang ibang mga kapulisan sa idalom sa Talisay City PNP ang nagalambiyong man aksyon na bribe pakitaan taman na diri kay ang ila sini nga mga kuan bala ang ila sini nga blinker ari na diri kag makitaan mo ang magpalang nga oras aksyon bribe why na wala na sa mga taong nagalagaw pa, no? Sa sini nga tinion i-try ta dibi kay may isa pa diri ka naga-blinker man. Still ang iyasang salakyan, no, sa diri lang action nga namin mga ka-chimputa. Alasar kang gyapon sa mga kapulisan ba nagalabay kita action na bray i-check ta ang Talisay Central School, no, sa sining gabi kumbala may iban na nga mga utod ta nga nag-evacuate, no, sa sining Leon. Pero kumusta na subong ang area sa Talisay? Mamulo badlos ang hangin, ulan, Action Alvin? Action na Bray, on and off. Actually, subong sini nagatalikid pero ang hangin amuning mamadlos na sa sini nga tinon Action na Bray. Ang dalanon itself sa pinaka-main highway along Talisay, masyado na katawhay. Pipila na gid lamang ka mga pumuluyo
ang naako ng mga tao ang nagalabay sa dalan, pero kung in general action Bray, masyado na gid katawhay, no? Diri sa area naglabay kami sa subong, try tani basi makapanaog man kita action na Bray sa Talisay Central School, para makakuha man kita sa pinaka-latest. Kay ari naman diri ang mga kapulisan sa area naman isang Talisay City PNP kay abre o kuno bukas na mga ini nga eskwela i-check up nila. May mga evacuees na, no? This time action na Bray, medyo nagtaliti pa sa gihapon na diri sa area rin na diri, no? Sulod na kita diri action na Bray, i-check ta sa mga teachers kag iban pa kag kung may ari na kaasto kag pila na ang mga evacuees sa sini nga mga tinion. Ari naman diri ang mga kapulisan sa nasiling na ang kapulisan sa Idalom sa Talisay City PNP. Sa silinga tinion nga assessment sa pila naton ka mga kauturan sa action radio sino available si Sekta may gabi sa action radio. May pila na ka mga evacuees sa karon ang ari diri sa Talisay. Sa action radio. Action Bryce, bago pa naman kaabot, pero ga-headcount pa ang mga kapulisan sa Idalom sa Talisay City PNP. Pero i-check naman ba si Police Major Jimeno ang ari naman diri, no? Basi mangina available man kay nag-alambiyong mo. Action na Bryce, ang pila ka mga kapulisan naton within the city kagiban pa nga mga lugar. Basi makakuha kita action na Bryce sa latest pagid. As to sa pila numbers of evacuees diri sa elementarya sa siyudad sang Talisay. With action nani Sirao, ini si action Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, naputun ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio! Action Radio, Bantay Bagyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Sige, amo lang tanay mga ka-aksyon, pang ibukada nga information gikan sa inyo from north to sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. Anyways, ginendorso naton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule mga ka-aksyon para sa inyo siring ikayong lawas. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Ako full awal may ka-aksyon. Pagbalik na to, may mga interviews kita gikan sa mga alkalde nga yara gid na paidalom sa signal number 4 kag number 3 diri sa probinsya sang Negros Occidental. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:48. This time check is brought. Inday Blaza, may gabi si Joy Christine. Please pray gid kita tanan kay wala ba ni posible sa Ginoo ang preparar sa gihapon. Thank you gid. Si Milanda Sausa diri sa Sharina, patay siga namon baskog kay hangin. Gani man. Jupuhas naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad sa Don Salvador Benedicto sa aton sini nga pagpangalagad. Si Danny Siyot naga-monitor man sa Hinigaran pero wala gaulan ang hangin kuno grabe gid ka baskog, no? Si John Rib Cruzata, grabe hangin daw mapalid amon mga sudan sa lamisa. Ay grabe yo. Si Joby Monares, good evening Subray, monitor always, stay safe kita tanan. Merly Gonzaga, araman, halong subong man pamilya mo. Thank you gid, no? Kamo manda Roberto Hiraposco Caraballo diri sa Phase 6B Handumanan, okay lang diya
may ulan gamay lang. Bati mayo gid. Carmelo Garingo, Action Bright, good evening. Diri sa Takuling, gasugod na baskog ang bugso sang hangin kag ulan. Liz Coles, Bahas, Kulahara. Kusog diri hangin sa Don Salvador Benedicto. Brand out diri, stay safe sa tanan. Si GC Ray Gaben, good evening Action Bright, watching live now here sa Astro Farm, listening radio stop already na. Cause of brand out. Allen Louis Himotia, Action Bright, basi amo na ni ang mananagat nga ginapangita nga taga Bilbagan ang ari din nagdag sa amon sa Linawon Kawayan. Posible gid daw amo na guro. Len Tikar El Colaran, good evening Action Bright, let's pray harder for our safety, halong tatanan, God bless us all. Si Ellen Regalado, halong kamuda ga Edison Regalado. Emma Alcuela Kerlstrom, Araman from Sweden, nagamonitor. Diding Alohabiento sa Barangay Antipolo, Pontevedra, God bless us all. Suset Alunan, si Allen Gamboa Liwat or Himotia, Action Bright, good PM, may nagadagsa sa, okay, nabasa ko na. Amo na sila, daw sila ginaguro. Joe Mark Ombion, Jenny Gabi Panizales sa Granada, Araman, si Gents Plus, keep safe everyone, God bless us all. Rigor Bailon, good evening mga sir, dinta pwede makakuha goods kay kalain gid sang bagyo sa barangay pwede gi kamo ka pamangkot sir. Milili Oligo, Rodwin Daslio, halong gid, God bless sa tanan ni Grusanon. Si Annalyn Balistoy, Araman, Ana Sinoro, Jody Florentino, Carmelo Garingo, Suset Alunan, God bless, Juan Bantolo, Ma'am si Susan Rojo, nagamonitor man, Milili Oligo, nag-greet Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Bat Mayo, Jinky De Lagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa, Rodisa Liberato Navales, keep safe everyone. Si Kurt Nathaniel De La Torre, good evening Sumbray, grabe kabaskog hangin di sa amon, burn out pa, watching live kami. Di na tuman, nadula siya. Thank you good, no? Sige. Si Edward Tahunes Araman, Stephen Magbanwa, Aligmatanan, hambal ni Ma'am si anak si Krisha, halong sa Binalbagan. Jasper John Britannia, good evening Sumbray, diri sa Bago proper, baskog hangin, aligmat lang kita. Veronica Laloy, hello Sir Bry, good evening. Susan Sidolio Taberno, God bless man. Nico De Benagracia, halong gid kamutanan ni Grusanon, monitor lang kami di Japan, God bless you all. Si Jules Lucasan, okay, grabe ko nung ulang hangin sa DSB subong, brown out na. Si Ayan Coral, diri ka man kala nagsobray, kusog na ang hangin pero maayo wala ulan, talit hilang. Maayo gid. Irene Bansag Araman. Christine Minies Milalubos, naga-monitor man, naga-greet siya sa taga-Pandanon niya pamilya. Sige, ma-relax lang ko, balik ko dugay, dra lang kamo, hindi maghalin kay damo pa, butaon ta sang information, subong ang gabi ita mag-action, ano? Si Weljami Bartolano, Gabuan, keep safe Pinas, watching from Uman, shout out lang, Bray, 1 Negros back to back. Sige, las 7:53. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang luyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira
matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo din ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon ng ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan.
Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining nga mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na duro gamwa. Sa anniversary sa ARB magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa din ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Butsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihiblo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya ng Padayon kita sa aton sini nga pagpangalagan mga kaaksyon, tuto kita lakat sang panahon. Kay na mention ni Doc Zipard Gerhard Kailian nga ang kawayan na magiging porsyon o kon na part sang 14 ka mga lugar nga napaidalom sa signal alert level number 4 ang kawayan gid mismo amo ning ginasulusiplatan gid nila sa sini nga mga tinyon. Bantay Bagyo. Oo, so una tong prediction sa aton sini nga mga kuan hambal sa lakat sang panahon ang banwasang ilog pero subong kawayan na naman, no? Kawayan na naman. Tiya ba nang hambal naton nga lakat sa panahon hindi naton mapakta ng gihon niya sini. Aksyon Radio, Bantay Bagyo, Action Firing Line. I-check tabi si Mayor John Ray Tabuhara, ang alkalde sang Kawayan Makaksyon. Ano ba lang preparation sa sinimat tiniyon? Kumusta ang iya didto nga lugar kay ginalauman ang ining nga ginabatsyag eksperyensya ta subong advance pa lang ini ni Bagyong Odette pero batsyagan ta siya karon mga last 10 tubtob magkaagahon, no? Suno pa sa aton sini nga provincial Disaster Management Council mga kaaksyon, ano? Sa firing line, Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Aray sa aton nga linya, aton anay sa baron si Mayor John Ray Tabuhara sang Kawayan. Mayor, maayong gabi, welcome to Aksyon Radio Bacolod. Dinis Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, good evening sa inyo programa. Mayong gabi sa inyo tanan. Una sa tanan, Mayor, kumusta ang imong area dira Subong? I am pretty sure nagatutok na kamo halin pa kagabi tubtob sinimat tiniyon. Kumusta, Mayor? Yes, Aksyon Brian, sa Subong mabatsagan tanan, no?
gasugod na siya ulan kag lubaskog na ang hangin sa subong. Actually, ari kami diri subong naga-meeting upod sa akong kapulisan ng BFP ng teams para mag strictly monitor kaya actually ang mga tao naka-evacuate naman. Actually kagabi pa ang iban. So far sige na lang monitor mabatsagan na gid namon ang hangin subong. Say mo sini nga lugar, Mayor, ano dira ang mga barangays nga most affected gid sa sini materyon kag tubi pa kung grabe gid man ang igo ni Odette? Action, Brian, ang sa subong gid nga gin priority ko is ang ari sa coastal, no? Sa coastal, mostly nga nag-evacuate subong puro coastal areas. Okay. Kaya na-identify ta naman subong gasigi kami, actually malibot kami dugay-dugay to monitor kay pagsugod subong nag-amat na dagko ang balod. Well, kabay pa nga wala naman taho, no? Almost naman naka-evac naman. Pero siling ko basi magpunuan bala kay kadamo. So makapangita kami kung paano na maplastar ang iban. Mga pila ni ka barangay, Mayor, ang almost way naging tawo? Yes, sa subong wala ko pa na nahatagit ang exact numbers ang evacuate. Pero as kagina sang hapon damo na mga sa poblasyon pa lang 198 na Okay. Okay. Families. Baha ginadaya, Mayor, no, kag mamadlos nga hangin, no? Amo ning kuan ang sa amon di storm surge so. Okay. Dagko nga nga balod. So far ang amon mga river banks wala pa man. Mga landslide tada sa mga nabukid nga portion, Mayor, anong kakulbaan tada nga mga lugar? May mga lugar kami di Kamalandaan, Baka. So ina nga mga areas nga possible for landslide. Pero subong medyo relax pa lang to sila sa area, Mayor. Do hindi pa gid to tama. Yes, ang focus naman Action Brian ng coastal subong dito dagko gid balod kag tuman. Damo na may iban gas start na sa may tapyahan so amo tong ginpa evacuate ko kagina. As to sa mga rescuers naton, team naton, subong kompleto na, Mayor, way natulugay ni pati mga ako gani ari kapit diri subong diri nang mga nagtulog ari kami sa munisipyo subong. Ang evacuation center may designated nga DSWD, Municipal Health Office, ara sila subong nagamonitor as well as mga barangay officials. Ano ning mga evacuation center ta, mga schools or may ara gid evacuation center o mga schools, So far may mga usual nga na-identify namon nga schools, no? Muna subong ang amon ginamonitor. May big rote ang kalin pa kagabing iba ng pagkaon na to, Mayor, no? Ato na kompleto na gid man. Yes, food packs ready ang ila pagkaon, blastar ta naman. Makapian-pian Yes, correct na, Mayor. No, kay hindi man ni naton gina-expectar kang hindi nato ni gusto ng amo sini. Mga pananom, Mayor, may mga areas na subong at gina-monitor gid ang mga lugar. Yes, Action Brian, sa subong isang Tuesday pa lang nag-meeting nako sa agriculture siling ko right after sang typhoon siling ko ma-check ka mo sa post ang effect sang typhoon para ma-check naton kung pila ang damage sa mga pananom. I see. Mayor, if ma-remember mo, may naglalabay na sa una nga mga bagyo nga daw kaangay man subong nga preparation na ginhimo nyo or mas may nadisgrasya gina sa lugar mo before? So far ang nadumduman ko kay isang una tong Yolanda affected na somehow no kay tikpertito nga ulan super typhoon. Pero do hindi gid mo ni. Ang nadumduman ko nga nag-igo diya sa amon dugay na since 1992 pa. Bagyo Nitang. So right after sa to wala na ang Yolanda naka-experience siya. Naka-experience kami pero tungod ni super typhoon to. Pero do hindi gid kami daw kaladlukan unlike sini. Daw diri siya maagi sa Southern Negros. Do ka kuan gid kamo, do ka special mention gid kay ina sa interview ko kay Doc Kailian mo sa probinsya ang kawayan gid. Gani mano, sige. Mayor, ang imo sini panugyan sa imo sini mga constituents dira nga naga-monitor subong nga gabi para at least may ideya sila sa mga barangays, Mayor. Okay, so ang mga taga-kawayan no, inyo Mayor John Ray nag-remind, nagpahanumdum liwat sa inyo. Manugsulod na ang bagyo subong adlaw or subong gabi.
refrain anay sang guwa-guwa sa balay. Ining aton yung mga kauturan, ining aton mga constituents nga ri sa igad sa baybay. Please batsagan ta nga in danger na ta sa budlay, sa sitwasyon nga delikado, mag-evacuate na, no? Yes, correct. Kabalo naman kamo may advice naman ang banwa sa inyo barangay nga magbulig para dira sa inyo sa pag-evacuate. Lastly lang, Mayor, ining COVID-19, kumusta nga aton nga health protocol sa area? Kabalo kita, kung kaisa do di tagin malikawan nga maginutok, Mayor. Yes, advice ko, ginimo ni namon, may mga per room sila, room per room, mga family. Hindi taman ni Action Brand ma-perfect yet, no? Yes, pero face mask, singko ready lang. Suksok with face mask. May pila na subong active dat bilin, Mayor? Do gamay na gid man lang? Gamay na lang gid yung active di sa amon. Wow. Wala, ang update ko sang last week, 12 kabilog. 12, do gapanaog bang gapanaog sa probinsya. Yeah, sige, Mayor, tabuhara Mayor, halong kamo da kay kwan lang monitor lang anytime kag salamat gid sa serbisyo mayong gabi, Mayor. Action Brian, salamat sang tion nga pag-interview nimo, halong man kamo, halong kita tanan kay God bless ato. Salamat, Mayor. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Okay, subong Mayo ining ginahimo sa aton gobyerno subong. Mayo gid ni inang a day before sa pagsulod sa gina-expectar nga bagyo, ang halos tanan plastado na. Plastado na bla. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Kagabi may nabatian pa Aksyon Oliver nga daw ka OA kuno sa gobyerno. Anong OA man? Hindi niya overacting. Advance ini nga pag plastars kaugalingon ta para hindi magkalahinabo aga katabo sang una nga imbis kita dinalagan may mga patay na. Action Firing Line. Oo, domdoman ko pa sa nagliga gani nga imbis tapos ng bagyo amo ka pa mag-declare nga no classes amo na mo nito tapos ng bagyo tapos ng ulan. Action Firing Line. Oo, pero subong makibot man kita gani nga face to face ang iban na module kagay ng online. Advance ya ang no classes mo ti online Action Firing Line. Action Radio, Bantay Bagyo. Amo na subong ya ka-advance para layo sa disgrasya. Anyway, halin sa kawayan, lumpatan ta ang banwa sang La Castillana. Puerting libot ni Mayor Maymay Manggilimutan, sining gabi. Nakaistoryanay kami mga alas 6:30 sang gabi. Kondento siya nga bukid nagkadto kay na. Action Firing Line. I-check naman itong iya sining area kay tupad-tupad na malanda sila mo. Kawayan, sa Isabela, Dira, La Castillana, La Carlota, Pontevedra, Hinigaran, Pulupandan, Binalbagan, Sulundanay na lang na sila. Sila na nga mga lugar gin mismo. Action Firing Line. Ilog, San Enrique, mga kaaksyon, San Enrique man nga area. May nagahambal diri nga ti sa amon ding suga namon kwan inangga patay sinde. Expectaron tanani ang Seneco, Nuneco, kag Nuseco kay ti bagyo mo. Action Firing Line. Expectaron tanana, preparar na kamuda sang tanan yung nga hinga niban kung suga ang pagahambalan. Oo, para makakuan ka mo, makaplastar ka mo sa kagalingon ninyo kag hindi ka mo magsalasala kung magligom-dulom na mga kaaksyon. Action Firing Line. Sige, las 8:22 na sa aton sini nga pagpangalagad gina-try naton nga makontak sini matinion ang area sa La Castillana kon malabot naton si Mayor Maymay Manggilimutan sa mismo nga area didto kay puwerte naman to nga lambiyong niya sa sini nga mga tinion mga kaaksyon. Action Firing Line. Ang mga utod nga iban diri sa norte nga bahin sa probinsya amuto tanan nga mga sa coastal area ginapaamat-amat na gidya force evacuation ang tawag sini kag preemptive man evacuation para sigurado para sigurado panigurado. Action Firing Line. Hindi nyo lang pagkalipati kung nara na kamo sa evacuation center mga evacuees naton nga naga-monitor subong ang health protocol ang face mask lang gidira kag ang social distancing although nga do kabudlay gid sundon nga hindi ko magdikit-dikit dira pero tinguhain nyo lang para nasa ikaayo naton tanan-tanan. Action Firing Line. Sige, kon alang-alang Section Dale, sige. Kon alang-alang balikan babalik kita sa norte nga bahin sa probinsya with Action Roger Gute bale. Check nato ng Kadisiri down to Escalante Sagay area. Kon kumusta man ang sitwasyon dito. Kay sa didto nga lugar subong damo naman ginpa saylo man sa mga evacuation center, Ang DSWD halin sa probinsya sang Negros Occidental
And sa region mismo, ang food packs iya preparado na, no? Nakaplastar na tanan-tanan kung pila ka days ini nga magapabilin sa evacuation center. Ining mga utod naton at least mera sa mga food packs nga ipadala. Pero mga muyo kitang overnight lang ni, no? Ang mga utod ta sa mga areas nga ini kay kabudlay man blang nga dira magtiner. Kabudlay nga dira magtiner mga kaksyon. Sige, pang piyan-piyan naman ang food packs na sa gobyerno para hindi gid magutman mga utod ta. Aksyon Radyo, Bantay Bagyo. Okay, halin sa Sor nga bahin sa probinsya sa Iluhantang Norte. Sa tunga-tunga sang Norte ang Kadisiri mga kaksyon. Aksyon Radyo, Bantay Bagyo. Ari sa Aksyon Roger Gutib sa area. Aksyon Roger, may gabi. Yes, Aksyon Brian, sa atong sining pag-monitor Aksyon Brian sa Bagyo mo pwerte. Kitubong ang... Kumusta? Ang pagwaswas sa Aksyon Brian sa hangin, sa bulan. Diri sa bahin sa siyudad sa Cadiz, Norte, bahin sa probinsya sa Negros Occidental. May mga araw sa bayan nga pila sa mga barangay patigayo na sa evacuation. Ang aton diri nga report nga nabaton ang barangay Daga, barangay Sikaba, barangay Sinampaan, at ang barangay Zone 6 kung ni may ara nga coastal coastal barangay ini, no? Total nga mga pamilya sa karon sa sining sila 1, 2, 3, 4, 5, 6 ka mga evacuation center. Mga may ara sa bayan nga 61 ka pamilya, nga may 263 sa mga individual. So, hindi karon nga tatap sa Disability de Person o sa kay Mr. Panusuwa, ang amo diri nga CDRM officer nga inisya, official ini nga ginatag man nga report sang DSWD, pero partial pa kanay naghalabot pa sa supply ng mga tuyo, no? Ang mga naka-park diri nga mga salakyan magluwas sabi sa mga dump truck nga way pasubong niya makagiho kag mga grader dire kag nano pa rin gani ining loader mga heavy equipment nga ari diri sa may area sa CDRM mo kagada City Park kanalan yung dalan ka ba o gari sila dire sa standby ang mga double tire kag mga kuan wala ini mga double cab busag may mga kahaman naga patsubong no nagapakadto pa karin na sa mga evacuation center kag may mga ara na nga mga kapitan nga kadiin gamit man sila mga mobile nga mga salakyan abi sa barangay kag ginakargahan na sila mga tawo nga pinanglan din i-evacuate sa matabo sinasyon bray kay na preempted evacuation pero matabo sila nga gabi sinapa sa kay board member Jung Bilmerhan nga human nga adra mag-entrust ni Mayor sa Balabaring Escalante ang pagyaman sa kabilugan kabahin sang rescue may ara nga force evacuation. May isa na pagsulmado Aksyon Bray nga poste nga natumba kabahin sang barangay Bangkerumhan, barangay Road. Kag wala ginaw madugay, gin-clear na ini sang rescue atuan. Yan utod ang linya sa Noleco kag sa Sibong may ara na advisory ang amo diri Northern Negros Electric Cooperative ang Noleco. Sa ilalang taon ng Sumbay siguro mga alas 10 ini may schedule na nga ilas i-brown out ang area. Ang kasunod sa Cadiz agor magpatigay pa sila sa iban pa na i-clear nga i-clear nga dapat nga mga kahoy black Sumbay for their safety at na malikawan ng Sumbay ang anuman nga disgrasya. So, karon wala pa man diya sang reported nga may mga nasubaan nga nagtaas na sa Truso Bridge actual kita na kanto dito pero wala pa man ang Sumbay sa pagtaas ang tubig and hopefully ang ato lagi diri nga hindi na masugatan ng tubig baha kag ang tao kay manamuning ka dako pag isang tubig at Sumbay kag nagapadalag ko man sang balon sa baybayon. Sige. So far, amuning aton nga situasyon sa may siyudad sa Cadiz ang area sa norte sa Negros Occidental aton naging para ni monitor at may aragin man karon Aksyon Bray nga sa significant katama aton nila na igahatag man informasyon sa aton sila bantay
Bagyo, Bantay Panahon Action Bright. Nagtalirit yun ang kabis sa mga action, bisa din ka man sa Pinasa. Kalamuton ka sa amon pagbalita kang servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Action Roger Guti, Liga Report. Aksyon! Radio! Aksyon Radyo, Bantay Bagyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Firing Line. Las 8:29 Action Radio Philippine Standard Time. Ulay hunon ko ba Action Dale si Kwan, si Sir Eric Tenerepe Abe sa area sang Sipalay Hinubaan sa Sinimat Tinion. Kay dito manidapit si Bagyo Malabayman. Action Firing Line. Oo, sa sini nga mga lugar mga kaksyon, kabalo naman kita panghigaron di nga mga lugar sa baybayon gid. Dira pa ng mga lugar nga may madamo sa mga beaches bla. Kumusta anay ang preparation dito? Oo, sa mo nga mga lugar. Las 8:29 na sa Banwasang Don Salvador Benedicto nagasaot-saot na tukod Action Oliver ang mga lagba nga mga kaliptusan sang kahoy. Action Radyo, Bantay Bagyo. Action Firing Line. Sige, kadelikado no kung maghuyang-huyang ning kaliptos nga ini sigurado gid nga magkalabanggi no mga balay dira abi ginawa na kamo ko mag-inano gid man. Action Firing Line. Okay, sige. Okay, gina-check pa naton Sinimat Tinion. Kung alang-alang Action Dale, balikan tanibi si Mayor Maymay Action Dale, no? May ginpadala siya ding lain nga number sa aton Sinimat Tinion. Nagahulat sa subong sa tawag ta. Sige, balikan tala na karon. Daligid lang, ano? Para makulo kompleto taniya. Kay na nagalibot man siya mo. Kag ngunsiho man sa iya sining lugar dira sa area sang La Castillana, no? Padala ko na sa Action Day ang iya sini bagong numero nga provide sa aton. Las 8:30 na. Action Firing Line. Sige, si Charlotte Pacquiao naga-monitor. Action Brian, musta kahimtang ta subong nga gabi. Sige, nagapangamuyo kita, no? Si Jamil de Florendo naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad, ano? Sige, Almira Lima Lazarte araman nagatutok sa aton nga pagpangalagad. Alas 8:31 na. Action Firing Line. Aray na sa aton sining linya mag-aksyon si okay, sige check naton ano. Gatawag kami da mayor subong sa imo no. Nagatawag kami subong da sa imo mayor basi madakop mong imo sining cellphone ano. Kag makapangunsiho kita dira sa imo sining area mga ka-action. Online sa 5. Way saga sabat. Sige. Way saga sabat ano. Di siya makontak. Sige. Balikan talang karon no? Balikan talang karon mga commercial ko anay mga ka-action para mabuhin daligid lang. Gamonitor siya kuno gamonitor sa ara na. Okay, sige. Oo, ari sa aton sa nga linya ko. Si Mayor Maymay kuan ta gini subong kay ara na. Okay. Online sa 5. Ari sa aton nga linya ang alkalde sang La Castillana, Mayor Maymay Manggilimutan. Mayor, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Mayor. Dalagi lang balikan to si Mayor ano. Action Radio, Bantay Bagyo. Okay, sige. Balikan ta alas 8:32 na sa aton sining nga pagpangalagad kayong area sang La Castillana, kuan bansada man sining bagyong Odette mga kaksyon halin diri sa Bacolod down to Sipalay Hinubaan gini amo ning dalas dason nya sa mga gabi. Action Firing Line. Sige. Balikan ta Sinimat Tinion ang aton sining interview from La Castillana mga kaksyon ano. Sige. Action Brian nga okay, sige. Brown out kay na, no? Brown out kay na. May gabi Action Brian diri sa amon sa binukid sang Maaw hangin ang baskog. May ara man portion nga hangin lang. May ara man nga hangin kag ulan gid. Evening Action Brian taga Purok Maluluyon barangay sa Banwa Valladolid ari kami sa chapel na. Ti mayo gid importante nga naka-plaster na kamo na. Evening Action Brian diri sa Tambara barangay San Fernando, makanay-kanay ang hangin, wala ni kulba sa baha kay mataas ang lugar. Bauti muna, mayo gina, no? Good evening, Action Bride. Diri sa Isabela, baskog man ang hangin na Shinda Salud, barangay Romirang, Jazer gali niya. Sige, dali, lang.
Nakibot ko bihalin sa... okay, sige. Wala mayo signal. Nagadula siya. Okay. Sige. Balikan ta na lang karon guro. Pagbalik ta, Action Olivera. Oo, kay para si Mayor makaplo plastar dira. Sige. Gina-endorso ko sa inyong Bluter na Plus Herbal Capsule. Ini maka-aksyon. Dako nga bulig dira maka-aksyon para sa inyong... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ikaw na ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, magdala, inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Paagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko.
ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Naman sa sining nga mga tiniyon, may mga porsyon abing may mga porsyon abing nagamadlos gidyang ulan, may mga porsyon man nga puro lang hangin, no? Lain lang ko mag-upod gid nga hangin kag ulan baw. Puwerte gid na mga kaaksyon, ano? Sige, while waiting kita gina ang aton gali isa ka patrolman sa Aksyon Ed Laboso nagalibot sa Sinimatinion diri syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Sa aton nga linya, alkalde sa La Castillana, Mayor Maymay Manggilibutan. Mayor, may gabi dira sa imo. Ay, kadtanan niya tagpalamati. Aha, Mayor, kumusta dira sa imo subong sa imo nga area? Actually, galibot ko, halin ko sa babaw sa ato barangay, tapos nag-cross ko sa Manghanoy, pero nagbalik ko kay medyo sa Santo. And dari ko na agi sa mga Padilla, medyo kusog-kusog ng and maybe I will say sa munisipyo tungkol nga nga ito, may DSWD ka ng rescue on standby kaya nagatagman ko sa order sa mga empleyado, especially sa itong department head nga mangin alakto lang sila pag-vigilante in case man nga may bulodigan. Aha. Dira sa mga area, Mayor, may mga evacuees na kita, mga pila na ayhan ka kuan pamilya kag individual ini.
So far sa Subong, may harap ikapat sa pamilya dito sa Mansalanaw. And sa may Bipoy Gomisol. And then sa Barangay Robles na gym, may haramin silang mga 4 ka pamilya man. Ining mga takili sa suba nga ginalantaw naton nga mangyan na delikado if in case gid man magsigisiging ulan. Atong lugar nga barangay ginpadulungan mo, Mayor, anong concern dito sa ginsaka mo? Actually, ang diri sa babaw, kay tani ma-lights on kami sa Kabakungan. So, gincheck kong area, kaginlantaw ang sitwasyon. Diri ko nag-agi sa per barangay, like Mansalanaw, Kabagnaan, Biak na Bato, kay mga landslide prone area na siya. So, kumbaga, ginlibot na lang para malantaw tagid kung ano nakapusog ang hangin. And then, we're trying to get back sa Banwa, but ang aton na mga overflow, medyo taas ng tubig, so nagbalik kami way pa Moises Padilla. I see. But for now, mobile ako, nakita kong hangin, medyo kusog-kusog naman din. Kusog-kusog na ganmaga, no? Oo. Ang mga rescue teams na to, ang aton sining mga barangay captains, Mayor, in place naman tanan na. So far, ready naman. It's because nga 2 days ago, pag-announce sa Pag-asa, nga diri sila kasi na mag-agi, kagapon nag-convene ng aton nga local DRM council para mangin ready na para sa preparasyon sa maabot na bagyo. So, ang aton nga DSWD nag-prepare naman sa mga food pack. And then, ang aton nga rural health unit, ready man sila. Ari kami tanan alerto nga nagabantay kag nagamonitor kung ano gid man ang matabo. And as always, tilang people nga magpangamuyo gid. Okay. Sige, Mayor, so far medyo tulotawhay pa man sa mga area kag paabuton ta nga mangin matawhay gid lang ini mga gina expectation sa aton nga Pag-asa mga 10 o'clock do dira gid nga mga oras kabay pa nga maglihis or matunaw ini. Pero ang imo advance information hangyo sa Tagala Castiliana kag sa bugos nga Sorong area, Mayor. Go ahead, Mayor. Ang ako nang ginahangyo sa pumuluyo nga mangin alerto kag vigilante kag pangampuyo lang gid kag pasalamat lang tungod sang kanaon hindi gid man kami guro dako nga maapektuhan. Kag kabay pa nga ang ato sa mga area sa flood prone area kag sa landslide prone area kung pwede pa lang mag-ano na sila amat-amat na sila dulo kung di sila safe. Sige. Mayor, pag halong sa imo sa nga biyahe kag pagpauli sa inyo nga lugar. Halong, Mayor, may gabi kag God bless. May gabi kag madam. Salamat. Sige. Action Firing Line. Castiliana Mayor Maymay manggilibutan makaksyon sa muning ang baskog ang hangin kag ulan ara siya sa dalanon. Mabatian tang habyog sang hangin kag ulan. Action Radyo. Bantay Bagyo. Riktahon Action Day si Sir Eric Tenerife abe dito sa may Sipalay Hinubaan area dito mas layo-layo pagid ni no area sang Candoni. Kumustahon ta didto no kay ini mga open places ina dire ang mga bukid-bukid ta medyo nubo-nubo na dira ti mahulu haplitan gid sang sining nga bagyong Odette. Action Radyo Bantay Bagyo. Ang Castiliana tol kag sila Carlota Action Oliver may bukid sang kanlaon so medyo pagbunggo yada medyo lapaw-lapaw siya pero kung didto ka na sa area sang mga gwa-gwa na mga area sang kawayan tuod man panaog to ba o medyo ka kuan ginang lugar da libre ka tama. Action Firing Line. Action Radyo Bantay Bagyo. Are sa aton sini nga area kung sa aton nga linya subong Sir Eric Tenerife haga sa Baron tanay gabi niya. Sir Eric, may gabi. Mayong gabi Action Bry, mayong gabi sa imo mga tagpalamati. Kumusta do sir? Mga 1 hour ago nag-abot na kapuli na kugid man sa Hinubaan kay nagdulog ako dira kay na. Sa aton nga mga tagpalamati subong halin alas sa 7:55 hasta subong mga more than 1 hour nagahabyog na ang masyado kapaskog nga hangin diri sa Banwa sang Hinubaan. Ang ulan pabugso-bugso pero 10 minutes ago steady ng ulan, steady na ang masyado kabaskog nga hangin. Si Mayor Ernesto Estrao ang amon mayor diri sa Hinubaan
nagpartida kami ato siya sa southern portion, diri ko sa northern portion. But upod man ang amon nga Central Command, Ground Commander, ang DRRMO head namon diri si Mr. Joe Yusay. Bago lang kami nagbinulagay after a brief ground conference. Kag grabe gid ang epekto sa shoreline area namon, ang Barangay Kulipapa, Barangay Bulwangan, Barangay Dawog, Barangay Asya, Barangay Alim, ining nabukid na namon nga na mga area going to Negros Oriental namon nga mga barangay. Grabe action ray ang hampak gid sang balod subong. Kuso gili. Tagas kayo sang balod. Ang amon nga main evacuation center diri sa Banwa sang Hinubaan, ginaman subong ni SB Jason Tupas kag ni SB Daffy Liquias. Silang nagabantay subong kay may mga evacuees na kami nga ara sa main evacuation center namon na hamtang sa Barangay Puok. Dako ini siya daw gymnasium, dako pa sa gym sang Villamonte ning evacuation center namon. Damo na mga pamilya, ang hambal ni Mayor Estrao kinasakon damo nang evacuee sa main evacuation center namon. Sa Barangay Alim, one of the smallest barangay and around 3 kilometers north of the town proper of Hinubaan, si Barangay Kapitan Arnold Gallarda, amo ang mga nagaman subong sa evacuation center sa iyang barangay hall. Bangod kay may mga panimalay naman nga nag-evacuate halin sa Purok 2, Purok 3, Purok 4, kag Purok 6 sang Barangay Alim. Dari naman sa Barangay Bakuyangan, the biggest barangay in Hinubaan, ang Purok Dalagit, Purok Katmon, kag ang Salvacion area, lakip na ang Purok Ubong. May mga naga-evacuate naman subong Partner Brian, kag ginaamat-amat na dala sa Barangay Bakuyangan Gymnasium, kag mismo ang amon ABC President kag Barangay Kapitan sang Bakuyangan Resting Reliquias, amo man ang nagaman subong sa pagpa-evacuate sang iya mga pumuluyo. Diri sa akon area sa Barangay Talakagay nga ari diri subong ang akon nga Black Panther Patrol kay nagapatrolya kami. By the way, brown out na subong blackout na subong ang bilog nga Hinubaan and Sipalay area. Duwa ka blackout na. Duwa ka lugar. Kami subong. Kag it's about 9 o'clock in the evening. Way na suga ang Hinubaan and Sipalay, kag grabe na ang hampak sang hangin kag ang ulan. May mga naagyan na ako nga mga pamalay kaina diri sa Barangay Talakagay nga nagalinupad na ang mga atop. Ang dalan from Sipalay to Hinubaan sang nagataklad ako earlier, ang mga preska nga mga dahon sang nga kahoy nagalinupad ara na sa tuwa dalan. Ang buot sing ganon na action Brian nga masyado gid kabaskog sang hangin nga nagaigo subong. Sa mga nagabiyahe going south, medyo problema action Brian. I don't know kung na-report na dira kay ina sa imo. Pero ang bag-o nga taytay nga ginaobra dira somewhere in Hinigaran, hindi ka na makaagi halin sa Hinigaran going direct to Binalbagan. Kundi tanan nga sa lakyan ginare-route na pakadto sa Isabela. That is why masyado gid kabudlay kung going north and south ka subong, mabudlay gid maglabay sa Isabela, Binalbagan, bag-o nga tulay. Kay rerouted, and according to the traffic enforcer in Hinigaran, gipamangkot ko kaina na ab-ab sang tubi ang wala pa masiminto nga by approach sa taytay nga ginakayo, so masyado gid kabudlay. Ang sitwasyon subong diri sa Southern Negros, especially sa area ko sa Hinubaan, Sipalay area, baskog sang hangin. And according to Joe Yosay, the DRRM head of Hinubaan, between 10 to 11 o'clock, maabot na ang advance party ni Odette. Advance party pa lang ni Subong. Yes. And we will feel the full force of Bagyo Odette at around 2 to 5 o'clock in the morning. Grabe nga hampak. Action Brian, ang amon pangabuhi sa Hinubaan is pangisda. Yari ang sitwasyon sang shoreline area sang Hinubaan.
ang mga kababainhan, ang iban ara sa evacuation center, ang iban nagaredy sa ila panimalay. Ang mga kalalakinan nagadagyaw tuwang sang mga baruto. Pinapasaka more than 10 meters from the shoreline. Agod nga hindi lang paghampakon sang masyado nagitsubong kadalagko nga mga balod, Action Brian. May tendency nga gubuon ina Oo, may tendency nga buko. Grabe On the background you will hear nagahuni ng hangin kagang ulan sa area ko. Gahagunos. Grabe nagid ka masyado kabaskog. I'm standing, grabe na amo na kabaskog subong dire gahuni na gapangnihol na ang hangin kag kalabanan nga kung magwa ko sa salakyan ko pati ako do mapalit na kag ang mga sin nga top mabatian mo nga daw man nagkalakakas na way pa nag-abot ang advance party way pa nag-abot ang real bagyo. Yes, correct. So ang masadya po gid kay ang high tide do mo gining nabantayan namon because our flood prone area here is Barangay Bulwangan, Barangay Asya, and parts of Barangay Alim. Ang amon nga landslide area, the perennial, wala katapusan nga landslide ara sa Barangay Kulipapa, Sitio Taliptipon. Malapit na lang sa boundary sang Oriental, landslide area. I was advised by the nearby barangay captain sa Barangay Sangke nga subong nagapaposisyon na siya sa mga barangay tanod malapit sa iya nga border sa Kulipapa para mag-monitor and to warn sa mga nagabiyahe para nagahingagaw pa uli nga masyado nakadelikado maglabay subong sa Kulipapa, especially sa Taliptipon kay may possible nga landslide. As a matter of fact, ang amon na chief of police bago lang kami nag-istoryanay sa telepono, and he told me nga may mga feedback na nga may mga gagmay na nga mga bato nga nagakalahulog subong sa dalan didto sa Barangay Kulipapa, Sitio Taliptipon. Amo ini nga amon sitwasyon subong Action Brian, ligom dulom ang hinubaan si Palay area. Masyado nakabaskog sang hangin nga nagahuyop halin sa baybay. Nagabaskog ang ulan kag may mga atot na nga nagapamalakbak kag nagakalapalid na nga naagyan ko earlier before we reported sa imo nga programa. Sige. For reports, mabalik lang ko sa imo Action Brian. From time to time, you can just call me to give you the update diri sa pinaka layo nga parte sang Negros Occidental, Action Brian. Yes, Sir Eric, dugay-dugay mabulos ako di Action Eric man ang imo to kayo Eric magbanwa sa pagpadayon sinaton sining coverage may connection sining bagyong Odette. Sir Eric, salamat halong kamuda sa inyo sining area kay daw dirang solo sentro niya. Kag God bless aton tanan-tanan, Sir Eric. Thank you, good. Salamat man, Action Brian. Feel free to call anytime. Good night. Action Radio, Bantay Bagyo. Kompleto, no? Detalye dito sa porosyon sang Sipalay Hinubaan way na, ligom dulom na to. Amo tong plastado nga report kag ayo naton kay Sir Eric Tenerife mga kaksyon didto iya sa southern part sang Negros Occidental mga kaksyon. Action Radio Typhoon Update. Action Radio, Bantay Bagyo. Sige, pakarunan ko na lang ang iban karon with Action Eric Magbanwa. Actually set man kita interview kun tani didto sa San Carlos City. Video lang alang ng time ta. May sunod kita nga programa pero di ka mo magalinda. Tutok lang mga kaksyon ha. Hindi gid maghalin kaya rin kompleto nga balita from north to south and central sang bugos nga Negros Occidental. Anyway, nga bahin sa ato nga pagpangalaga dulong naton sang pampagwapo kag pampagwapa amoni ang Zanton Plus Herbal Soap. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook firing line pero sa nambal ko na padayunon nini ang live coverage naton tub-tub nga madula si Odette mga kaksyon. May mga reports sa area sang Barangay Singkang may nagapangayo sang bulig on the way na aton sining patrol. Kag kung anong mga mabulig dito sa aton sining mga rescuers diri sa Bacolod. Kag iban pa nga portion diri sa Negros Occidental mga kaksyon. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maglibati kita liwat buwas so kon bantayilan ta kay time to time naka on alert kami diri sa Action Radio Bacolod. Standby karon with Action Eric Magbanwa mga kaksyon. Mga kaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Action!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,